Nagatuwa ko sa Dios nga may nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko sa Hesukristo nga yanak nga bugto nga aton Ginoo. Naging panampon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay sa ikatlo ka banhaw na sa minatay. Kumayab sa langit kag naglingkod sa tuo sang Dios nga may nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa siya liwat sa paghukom sang mga buhi kag sang mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikaupdan sang mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amahan mo naman sa langit, pag dahil mo nga lang, mabot na magdiray mo tuman ng pagbutin sila pa sa langit. Panghatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sing grasya, ang ginuyara sa mga ginadayo kalabis bay nga tanan kag ginadayo ng bunga sa Santa Maria, Eloisang Dios, sigampo mo kami nga makasasala, kag niyan sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sing grasya, ang ginuyara sa mga ginadayo kalabis bay nga tanan kag ginadayo ng bunga sa Santa Maria, Eloisang Dios, sigampo mo kami nga makasasala, kag niyan sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang ginuyara sa mga ginadayo kalabis bay nga tanan kag ginadayo ng bunga sa Santa Maria, Eloisang Dios, sigampo mo kami nga makasasala, kag niyan sa oras nga amon ni kamatay. Amen. Subong sa dun siguro, karon sa gihapon sa tuig sa katuigan ni tanan. Amen. Jesus ko, pasalaw kami sa mga sala. Diwas kami sa Intention, para sa panimalay ni Domingo Libradelia Jr. Karon, atong pamalandungan ang 5 ka misteryo. Unang Sa Kapawa. misteryo sa Kapawa, ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ang mga namod sa pagdaygon mga lamabot ng mga matuman ng pagbunyag sa pagbunyag. Pangatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sing grasya, ang ginuyara sa mga ginadayo kalabis bay nga tanan kag ginadayo ng bunga sa Santa Maria, Eloisang Dios, sigampo mo kami nga makasasala, kag niyan sa oras sa amon ni kamatay. Amen.